piko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 CADER FM. Hindi ma-on ang radyo. Hindi ka kasi nakatutok sa CADER FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 CADER FM. Ikaw na. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagkatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid nakahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadala sang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 CADER FM Philippine Standard Time, alas 4:16 na sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mayong hapon syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 CADER FM. Sa gihapon nagapalayag kita sa kahanginan pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ini nga istasyon ang ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center bilang ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Nagapalayag ang programa CASAC Special Coverage
Subong nga adlaw sang Biyernes, petsa 20 na kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2020. Sa gihapon, yara kita para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon, hindi lamang natuhoy sa COVID-19, kundi sa mga balita nga dapat ninyo mahibaluan. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 CADER FM, ako ang mangin ininyo alagad. Mangin kaupod ninyo para sa kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pag-serbisyo sa tawo. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 CADER FM, CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mayong hapon sa atong tanan nga mga kaalagad, nagapalabot kita sang maayong hapon sa tanan nga malabutan sang aton nga programa sa duha ka distrito sa probinsya sang Capiz, diri sa syudad sang Roxas kag Subong sa aton nga mga kaalagad nga nakatutok sa aton sa ilang nga mga radyo sa 88.1 CADER FM kag syempre nagapalabot man kita sang pagtamyaw sang maayong hapon sa aton nga mga avid Facebook Live viewers. Always gid nga nagapamati kag nagasuporta sa aton nga mga programa diri sa 88.1 CADER FM. Kung diin ka man nga parte sang pungsod Pilipinas kag sang kalibutan subong nga mga tinion, maayong hapon sa inyo tanan. Mainit nga kahaponanon sa inyo tanan mga kaalagad. Kag maayong aton nga tiyempo. Wala kita sang mga weather disturbances. Sa bagay, pagkatapos ba naman sang pila ka asud-asud nga bagyo, matulutawhay ang aton nga panahon sa sini nga mga tinion. Kag syempre, hopefully okay ka matanan mga kaalagad. Yung kaisa nagaulan-ulan lang. Syempre, yari na kita sa mga bulan nga medyo malamig na. Pila na lang man ka adlaw kag mag-abot naman ng Pasko. Hopefully, magatakop ang ini nga tuig-tuig 2020. Kamayara kita sang smile sa aton nga mga nawong. Kaya ang tuig 2021 na maghahatag sa aton sang bagong paglaom na mangin okay ang tanan, and hopefully by that year wala na sang masyado kadako nga mga challenges nga mag-aabot sa aton. Anyway, aton na ni panumdum sa inyong mga kaalagad ang mga public minimum health standards naton nga kinahanglan sa gihapon naton sudton sa sini nga mga tinion. Wala pa natapos ang aton nga gyera batok sa COVID-19. Bisan pa nga nagnubo ang aton nga mga kaso diri sa probinsya sang Capiz kag subong man sa syudad sang Roxas. Aton gihapon pagpahanumdum sa inyo nga padayon kita nga magsunod sa mga ginapatuman nga mga public minimum health standards. Kaparehas sang pagsuksok sang face mask kag face shield bisan diin man kita magkadto nga lugar. Importante sa gihapon nga nagasunod kita sa physical or social distancing, especially sa sining nga mga tinion mga kaalagad. Daw normal na malang na ang tanan para sa aton. Tanan kita nagabalik na sa trabaho nga hindi namin na ang kataas ang kulba sa COVID-19. Nagabalik sa aton nga mga nakaandan o gingin kaandan nga mga obligasyon. Pero syempre dapat mahanumdumon naton gihapon nga wala pa natapos, so kung hindi kita dapat magpakampante. So gihapon masami nga magpang-disinfect, especially sang aton nga mga kamot kag sa aton nga mga kagamitan sa sulod man sang aton panimalay ukon sa aton nga mga lugar nga ginatrabahuan. Ang
na nga pahanumdumang buylog nga ginadulong sa inyo sa Capiz Provincial Health Office kag syempre sang aton nga istasyon. Sa mga kaalagad naman naton nga nagapamangkot sa updates ang aton #WeHealAs1, aton nga donation drive para sa mga pamilya nga naapektuhan sang bagyong Quinta, bagyong Ulysses kag Rolly sa pila ka bahin sang Luzon, specifically sa Bicol region kag Subong man, sa Cagayan and Isabela Valley nga part ng mga kaalagad. Ihatag naton sa inyong update karon no kay do kagagab ilang aton update liwat. Sa taran nga luyag magpalabot sang ilang nga mga donation pinaagi sa aton nga opisina ang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Nagabaton kita sa gihapon sang inyong mga bulig para sa aton nga mga kauturan dito sa Luzon. Kag pwede nyo kami makontak sa aton nga hotline number nga 0907-621-6650 o kon telephone number nga 6210-218. Pwede makadonate via GCash. Kag syempre pwede man nga makapalabot sang inyong donation sa aton nga mga bank details. Kadto lang ka mas official social media accounts sang CASAC kag makita nyo dara ang pamaagi o kunang mga proseso. Paano kita makapalabot sa aton nga pagkawalaka kag pagpalangga sa aton nga mga labing naapektuhan nga mga kauturan dito sa Luzon. Madamog nga salamat sa mga nagpalabot na sang ilang nga mga bulig. Mas sobra 600,000 na mga kalagad ang aton nga nalikom kung natipon nga mga donasyon. Kagamat-amat na naton siya nga ginpalabot sa mga respective social action centers o kon social action network diri sa bilog nga Pilipinas. Sa gihapon, madamog nga salamat kag nagapalabot gid ang Capiz Archdiocesan Social Action Center sang pagpasalamat sa tanan naton nga mga kauturan. And also, pwede man ara na sa aton screen mga kalagad kung paano ka mo makadonate. Sa GCash, pwede magpalabot sa inyong donation bisan pila lang. Don't worry mga kalagad kay bisan nano kagagmay sang inyong ihatag. Ang importante sina halin sa inyong nga tagipusoon. Kag balan man naton nga mapiot sa sini nga mga tinion. Pero ang aton nga tagipusoon sa pagbulig kung yara sa gihapon wala gid sang gagmay nga kantidad para sa mga labing nagakinahanglan. Pwede magpalabot through GCash sa account number nga 0906-246-4650 kag account name ni Ma'am Camille Ann Hueco. Sa aton naman nga bangko, pwede sa aton nga BPI, Roxas Plaridel Branch. Kag mayara kita sang peso and euro account. Sa gihapon, pwede makapalabot sa inyong mga pamangkot sa aton nga official hotline number 0907-621-6650. Sa sining nga mga tinion, hatagan naton mga kaalagad sang ligwa nga ma-update ang aton nga mga kaso. Mabala ninyo ang update na tuoy sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa Bugos, Pilipinas. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Yari ang status update sang Provincial Health Office sang Capiz mga kaalaga dated kagahapon nga adlaw November 19, 2020. Ang maning pinakaulihing status report gikan sa PHO. Kagahapon mayara sang nadugang sa mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 diri sa aton probinsya. Duwa ang nadugang sa mga aktibo nga kaso sa kabugusan karon naglabot sa 49 ang mga active cases sa bilog nga probinsya sang Capiz. So kuno mo ini ang 4.91% sang kabugusan nga kaso. Samtang mayara man sang na-record nga duwa ka mga recovered cases kagahapon man nga adlaw. Kag sa kabugusan naglabot na sa 901 o kung 90.28% ang nag-ayo sa nasambit nga masakit. Wala may nagdugang sa mga ginbawian sang kabuhi. Kag nagapabilin sa 48 o kung 4.81 ang na-record nga napatay sa COVID-19 diri sa aton nga probinsya.
Sa karon, ang total confirmed number of cases ng COVID-19 sa probinsya sang Capiz naglabot na sa 998. Ini ang nagikan sa 247 ka mga suspected cases. 147 ang nagikan sa locally stranded individuals, samtang 46 naman sa returning overseas Filipinos. 457 sa mga high-risk contacts, samtang 101 naman ang nagikan sa mga authorized person outside of residence o kung sa aton nga mga local cases. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing status updates ng Department of Health Western Visayas, mga kaalagad, Center for Health and Development, kagahapon man nga adlaw, Nobyembre 19, 2020, may arasang nagdugang nga 102 confirmed cases sa Western Visayas. Sa karon, 1,866 pa ang total active cases sa COVID-19 diri sa aton Region 6. Sa karon, 18,727 na ang cumulative number of cases o kung kabugusan nga kaso sang COVID-19 diri sa Western Visayas. Ang mga bag-o nga kaso ang nagikan sa mga probinsya sang Negros Occidental, Capiz, Bacolod City, syudad sang Iloilo, kag syempre ang probinsya sang Iloilo. Kagahapon man, naka-record sang dugang na 269 ka mga recoveries sa COVID-19, kag sa kabugusan 16,363 ang naka-recover sa nasambit nga masakit. May araman sang nagdugang nga duwa ka individual nga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19, kag sa karon 498 na ang total reported deaths sa bilog nga Western Visayas. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Samtang sa updates ng COVID-19 sa bilog nga Pilipinas, sa Case Bulletin 250 sang Department of Health, may arasang naduga nga 1,337 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 kagahapon. Sa karon, 30,493 pa ang kabugusan nga aktibo nga kaso, kuno mo niyang 7.4%. Kagahapon, may araman sang na-record nga duga nga 286 ka mga individual nga nag-ayo sa nasambit nga masakit. Sa kabugusan, 374,939 o kon 90.7% ang nag-ayo sa COVID-19. May araman sang naduga nga 41 ka mga individual nga ginbawian sang kabuhi o kon napatay bangod sa COVID-19. Kag sa bilog nga Pilipinas, naglabot na sa 7,998 ang total death toll. Sa karon, 413,430 ang kabugusan nga kaso sa pungsod Pilipinas sa COVID-19. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, ihatag naman naton sa inyo mga nakalinyada nga balita diri sa CASAC News Center. Magabalik ang CASAC Special Coverage matapos ang mga importante nga mga pahibalo. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 CADER FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angut sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angut sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 CADER FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian.
Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Alas 4:36 oras diri sa 88.1 CADER FM, nagabalik ang CASAC Special Coverage. Kagyari ng aton nga mga headlines. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Malacanang nagpanawagan nga padasigon ng pagpanghatag sang hazard pay sa mga health workers. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balita sa gwa sa probinsya sang Capiz, Diocese of Bacolod o kon Diocese sang Bacolod, nagpanawagan nga lip-oton ang curfew sa syudad para sa pagpatigayon sang Simbang gabi. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balita diri sa probinsya sang Capiz, kaso sang COVID-19 na naghagan-hagan na suno sa Provincial Health Office. CASAC Special Coverage. CASAC Special Kag Coverage. Mayor Dadivas, liwat nga nagpakighinun-anon sa mga kapitan sang Roxas City, may kaangtanan sa COVID-19. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Nagpanawagan ang Malacanang sa mga otoridad nga padasigon ng pag-release ng pondo para sa mga health workers matapos nga nagpahayag ang Department of Health nga masobra 16,000 ka mga frontliners ang hasta sa karon wala pa makabaton sang nasambit nga insentibo. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kinahanglan nga madalion na ang pagpalabot sini kay naibaluan man sang tanan ang kabudlay sa mga frontliners sa sining away batok sa coronavirus disease o kun COVID-19. Base sa report sang DOH, nakarelease ng talatapay sang 842 million worth nga hazard pay para sa kabugusan nga 86,348 ka mga regular kag job order nga mga empleyado.
Samtang mas sobra 60,000 naman ka mga health workers ang nakabaton sang ilang special risk allowance, pero hasta sa karon mayara pa sang 16,764 ka mga health workers ang wala pagid makabaton sang nasambit nga insentibo. Suno kay Senator Pia Cayetano, ang sponsor sang DOH proposed 2021 budget, magakinahanglan ng gobyerno sang 108.2 million para mabayaran ang mga nasambit nga health workers. Matandaan nga suno sa pinakaulihi nga mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa Administrative Order Number 35, 3,000 pesos tax-free kada bulan ang mabaton sa mga health services providers kag medical frontliners kung sa diin makabig nga labing importante ang serbisyo batok sa COVID-19. Ang nasambit nga insentibo ang magabase sa numero sang adlaw sang isa ka health worker, ang physical sini nga pag-report sa trabaho sa sulod sang isa ka bulan, umpisa Setyembre 15 tubtob Disyembre 19 subong nga tuig. Dugang padiri sandig sa Administrative Order Number 36 ang Pangulo, aprobado man sini ang tax-free 5,000 pesos monthly nga special risk allowance para sa mga pribado kag pampubliko nga mga health workers nga direkta nga nagahawid kag naga-contact sa isa ka COVID-19 patient. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Para sa iban nga balita, nagapanawagan ang Dayosisang Bacolod sa gobyerno sang syudad nga paliputon ang oras sang curfew sa pag-umpisa sang Misa Dulom sa Disyembre 16. Sa pahayag ni Most Reverend Patricio Buzon, ang obispo sang Bacolod, ginrekomendar sang diocese ang 10 p.m. to 3 a.m. curfew agud nga mahatagan sang oras sang mga simbahan nga makapreparar sang mga manugsimba kag agud malikawan ang pagdulugok sang mga tawo. Sunod sa obispo sa sining mga naagyan sang tanan bangod sa madamo nga paghangkat sa sining tuig mas labing kinahanglan ang espiritu sang Pasko. Sunod naman sa pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia, ginrekomendar sini sa obispo nga pwede nga makaumpisa ang Misa de Gallo. Sang Misa de Gallo ang mga simbahan umpisa alas 3:30 sang kaaganhon kag alas 5 sa aga. Samtang sunod naman kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ang presiding officer sang Sangguniang Panlunsod, gin-forward na sini ang request ni Bishop Buzon kay Councilor Archie Baribar, ang sa karon author sang curfew ordinance sang nasambit nga syudad. Nagapati man si Familiaran nga posible naman nga mapaidalom sa mas haluga nga modified general community quarantine ang syudad sa masunod nga bulan. Panugyan sini wala sang problema sa pagpatigayon sang Simbang gabi basta nga mapasiguro sang simbahan nga strikto sa gihapon nga ginasunod ang mga health protocols kaparehas sang social distancing kag pag-require sa mga sumilimba sa pagsuksok sang face mask kag face shield. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Samtang mga balita diri sa probinsya sang Capiz, hindi na malayo nga matapan ang COVID-19 curve sa probinsya sang Capiz kung padayon ang pagdubo sang kaso sang COVID-19 suno sa Provincial Health Office. Suno sa pahayag ni Capiz Provincial Health Officer Dr. Sam Delfin, sa sulod sang una ka 3 ka semana sa bulan sang Nobyembre, nagpakita sang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Bangod siniya aminado ang talatapan sang PHO nga naghagan-hagan na ang kaso sang nasambit nga balatian sa probinsya sang Capiz. Samtang nagapati man sa Delfin nga kung padayunon lang ang pag-obserbar kag pagsunod sang publiko sa mga ginapatuman nga minimum health standards, hindi man malayo nga malabot sang Capiz kung tani ang pag-flatten o kung pagtapan sang curve sa COVID-19. Sa pinakaulihi nga datos sang PHO, naglabot na sa 996 ang total confirmed case ng COVID-19, kung sa diin 899 diri ang naka-recover, samtang 49 naman ang aktibo nga kaso, kag 48 naman ang ginbawian sang kabuhi. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa dugang nga balita lokal, liwat nga nagpatawag sang pagsinapol si Roxas City Mayor Dadivas
sa mga barangay captain sa Roxas City kagiban pa nga mga opisyales sang barangay angot sa sitwasyon sang syudad sa coronavirus ukon COVID-19 kagahapon Nobyembre 19. Suno sa pahayag sang alkalde ginhiwat ang nasambit nga aktibidad may kaangtanan sa tinituyo sini nga pabakuron ang COVID-19 monitoring sa mga nasakupan sa mga opisyales sagud nga sa pag-abot sang Pasko manginhilway kag wala na sang kakulba ang tagsa-taksa sa COVID-19. Dugang pa ni Dadivas dako ang papel sa mga barangay officials sa kampanya gud matap na ang pagtapon sang makamalatay nga balatian. Panugyan sini bisan pa sa karon nga amat-amat na nga nagnubo ang kaso sang nagapositibo diri sa syudad, mas labi nga kinahanglan nga ang kooperasyon sang mga barangay sa istrikto nga pag-implementar sang pagsunod sa mga protocols agud dalayon na nga malupuwasan ang ini nga pandemya. Nagpahayag man ini nga sa sulod sang 9 ka bulan nga pagpakibato sa sini nga krisis sang pagnubo sang kaso, indikasyon sang madasig nga contact tracing kag RT-PCR testing. Apang sunod diri sa gihapon dapat nga di magkakumpiyansa kag dako nga mabulig ang maid-id nga pagmonitor kag pagpatuman sa mga BLGU sa mga quarantine kag health protocols nga kinahanglan na gud hindi na magtaas pa ang nagapositibo sa syudad. Sa pinakaulihing nga datos sang Roxas City government, mayara sa karon sang kabugusan nga 540 ka mga confirmed cases sa bilog na syudad sang Roxas, kung sa diin 19 ang active cases. 488 naman ang nakarecover samtang 33 naman ang ginbawian sang kabuhi. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang mga balita gikan diri sa CASAC News Center. Kag magabalik kita para sa importante pagid nga mga pahibalo. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 CADER FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 CADER FM. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito
habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. You are listening to 88.1 CADER FM. 88.1 CADER FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 CADER FM. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon? Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kang magpamati sa 88.1 CADER FM. 88.1 CADER FM. Oras naton, alas 4:51 Philippine Standard Time. Sa gihapon nagapamati ka mo sa CASAC Special Coverage diri sa 88.1 CADER FM. Kag para sa updates ang aton mga kaalagad sa aton nga appeal, #WeHelpUs1 as of November 18 ang pinakalas naton nga update. Naglabot na sa 604,598.57 ang combined donations gikan sa aton nga mga parokya, mga mission station, quasi parishes, mga Catholic schools, kag nagkalain-lain nga mga grupo, kag iban pa, kag Kaupod na dira mga kaalagad ang mga donations coming from private individuals. Sa aton man nga update sa inyo, naka-deposit na kita sang kantidad nga 142,219.82 sa Catholic Bishops Conference of the Philippines National Secretariat for Social Action o kung ng CBCP nasa Caritas Philippines sa augmentation sang Catholic Church nga relief and rehabilitation efforts dito sa Luzon. Mayara pa kita sang nabilin nga mga kwarta mga kaalagad kagiina lamang naka-decide ang Archdiocese of Capiz kung sa diin nga mga Diocesan Social Action Center ipalabot ang ini nga mga kantidad. Sa liwat, madamang nga salamat sa mga kaalagad naton nga nagpalabot sang ilang nga mga hamili nga mga bulig diri sa aton opisina. Kag sa gihapon bukas ang CASAC diri sa pagbaton sa inyo sang inyo nga mga donasyon. Kung luyag ninyo personal nga ipalabot ang inyo nga mga donations, pwede kamo magkato sa aton diri nga opisina sa Archbishop's Residence Compound diri sa Lawaan sa Roxas City. Kag sa gihapon pwede man via online through GCash o kung sa online transfer sa aton nga bank account. Pwede magpalabot sang inyo nga pamangkot sa
sa aton nga official hotline numbers nga 0907-621-6650 kag telephone number nga 621-0218. Wala na kita sang oras mga kaalaga, diri na lang kutob ang aton nga programa. Madamo nga salamat sa tanan nga nagupod sa aton sa sining edisyon sang CASAC Special Coverage para sa pagpalabot sa inyo sa mga importante nga mga balita, impormasyon kag updates na tuhoy sa COVID-19 kag mga balita nga dapat ninyo mahibaluan. Sa pangalan sang kabugusan nga broadcast station team sang 88.1 CADER FM sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD Cardinal-elect kag Arsobispo sang Capiz, sa atin Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton Station Manager Reverend Father Virgilio Ciudadano, aton Assistant Station Manager Reverend Father Brian Clinton Jo Campo, kag syempre sa aton nga Technical Directors Engineer RJ Borja, Alagad Mingwego, kag sa akon partner technical madamo gid nga salamat kay Alagad Ian Z. Dapolaza. Ako naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pag-serbisyo sa tawo. Kaupod ninyo, karon sa gabi, mangin kaupod ninyo kaliwat mga kaalagad. Kaupod si Father Mark Granflor para sa Church in Action, para sa pagdulong naman sang mga balita, impormasyon, kag advokasya programa sang Social Action Center. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 CADER FM, CASAC Special Coverage. Thank you so much. God bless, Pilipinas. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage.